Sa number 9, Bacolod Chicken Inasal Festival, opisyal na nga nagbukas subong adlaw. Opisyal na nga ginbuksan ang 3 ka adlaw nga Bacolod Chicken Inasal Festival 2026 pagi sa isa ka seremonya nga ginhiwat sa Manukan Country sa SM City, Bacolod. Ginahiwat ang festival sa 3 ka dalago nga mall sa syudad. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Casataya nga nagpasa na ang syudad sa application para sa UNESCO Creative Cities of Gastronomy for 2027. Gintanyag man sa syudad sa amo nga application ng Bacolod Chicken Inasal nga sulo sa iya sara nga mapapasundayag sa bugos ka kalibutan. Dugang pa niya. Ang mga festival kaangay sini ang makabulig man sa mga vendors sa syudad labi na sa mga tenants sa Manukan Country bakod ini ang isa sa mga nagahatag o nagaganyat sa mga turista. Sa Sabado, las 4 sang hapon, may 7 ka mga barangay nga magapasundayag sa float competition kag festival dance competition sa the Upper East sang Mega World. Sa 2020 o kung sa 2009, giniwat ang pinakauna nga Bacolod Chicken Inasal Festival sa syudad. Muto ang bakoy na nga pagambal ka Bacolod, it's chicken inasal. Mga chicken inasal, it's Bacolod. It's synonymous with each other. How do you think will this help our Manukan country vendors? Naturalmente, the more activities that we have, that's the reason why we are promoting Bacolod as a sports tourism destination. Okay, the more na magkadto sa Bacolod, better sa aton nga mga vendors, better sa business, better sa aton diri nga nagabaligya sa Manukan country.